komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Karon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29. This time check is brought to you by Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Ika-22 na sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Oks lang ang aton sining pag-sinalayo. Ba, kabayuntang oks lang ha, way lang sang damo pang problema. Ilabi na nga matamat ng raganubo ang numero sang mga pasyente sa COVID-19. Ilabi na diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. 64 kadlaw na lang nabilin before pa man mag Christmas Day kag may 71 days before pa man mag New Year's Day. Pag-updan kita sa kinandan sa aton sining mga action reporters, dalunta dugay-dugay ang mga balita gikan sa mga koneksyon ta sa out of town. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid by the way kay Aksyon Eric Magbanluang nag take over sang tatlo ka adlaw diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. May importante lang nga hilikoton gikan sa Central Office sang Manila Broadcasting Company
That is why nga wala ninyo ako makaupod since Monday, tubtub kahapon. Pero subong maging kaupod na ninyo kita. Tuloy-tuloy na mga kaaksyon. Ha? Sige, kamusta nga ito sining nga mga kaaksyon sa syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kagkapurukan, kabayonta na kahimos na sa Palanyagahon ang halos kalabanan. Ang mga kaaksyon kadira sa Guasang syudad sa mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Kalakip man sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Magainop na kita, tubtob kita sa Tacna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa inyo sining mga aksyon reporters. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? Sa balita sa Kapitolyo, manginkaupod ta si Aksyon Marlon Hilovia. Ini may kang tanan sa protokol liwat sini nga pagbukas ang Kapitolagon in Park din sumiter na kay Governor Eugenio Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhopon. Ini may kang tanan sa pag-monitor sa mga pampublikong sementeryo sa Bacolod antes pa man ang temporaryong closure sa Oktubre 29 pati gayunon sang General Services Office. Sa luyag nga magpadulong sa mga sementeryo, magbisita sa mga namatay ta kinanglan before ang October 29. Ilabi na diri sa syudad sa Bacolod, pag matamat na, makabisita, magkapanglimpyo kita sa mga pansyon sa ngaton sining mga pinalanggang nagtaliwa. Samtang may balita man kita sa Bacolod City Police Office, upod kay Aksyon Eric Magbanwa, karon dugay-dugay hibaloon ta mga kaaksyon ang pila ka mga balita gikan dira sa Bacolod City Police Office. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa maestro nga dadakpan sa drug buy-bust operation sa syudad sang Himamaylan. Why gid ka tarong Ining isa ka maestro bla, may isa man to ka maestro man to sa TESDA sa Talisay. Duwa na gid sila subong. Talisay kag sa Himamaylan, mga government nga mga teachers ini ang nagkalarakpan sa buy-bust operations, no? Ipasaka na karon sa hapon or sining nga hapon ang nagakaigo nga kaso. Samtang sa patrol naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba, mobile business one-stop shop para sa mga negosyante ginlonsar sa Bureau of Fire Protection. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sa San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito Incident Management Team sa San Carlos, negatibo sa swab test. Isa ni kamayong balita pero damo-damo to gawang nagpositibo sa San Carlos. Samtang sa siyudad naman sang Cadiz, kapin sa 200,000 pesos nga balor sang kalitan gintugas ang sunog nagluntad sa merkado sa siyudad sang Cadiz.
Sa sentral nga bahin sa aton sining probinsya ay gabalita ni Akson Percival Villamor gikan sa Banwa sang Valladolid. 3 ka mga persona na aktuhan nagapanahor arestado sang Valladolid PNP. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Akson Erenaboso, PhilHealth nagpatawag sang board meeting dugang asubong nga adlaw. Problema sa utang sa Red Cross, resolbahon, no? Amo nang dapat yun. Kung hindi malang makaresolba nga salita pa ni kapatiner ning ahinsya sang gobyerno ni man, parang gatasa naman nila. Ay, oo. Kag mga employers nag-aapilar sang manubong nga service charge sa government-supported loans nga gamiton para sa 13-month pay sang mga empleyado. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rion Size, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan, ina tanan mabatian sa diligid lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, daligid lang kay hatag tanay resulta sa aton sining small town lottery sa unang draw, mga kaaksyon, parang siguradong sigurado unang draw sang small town lottery. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 17 kag 32, liwat 17 and 32. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon naton, pwede na kamo kapadala sa inyo sining mga mensahe pagi sa aton sining Facebook Live. Sa aksyon no Radyo Bacolod, ipadala lang mga mensahe ninyo, basta jutay lang kay tinguan tayo na karon dugay-dugay, no? Plus ang yaradra sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa aton sining mga YouTubers, ipadala lang mga mensahe ninyo, no? Sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga YouTube nga naga-monitor sa sining auto. Sige, dugay-dugay lang badahon tanang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Daligid lang mga kaaksyon na, standby anay kay matag tabila ka mga commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pag-monitor sa kay Guillerma Ricaforte. May lang pamati Guillerma Ricaforte, no? Kag kay Estelier Anghila, may lang pag-monitor iha. Sa kamusta Tito Rex, ginakamusta ka ni Nanay Teresita Bayot Estelier, halong gid kamudra. Sige, kamo man dira sa Moises Padilla gyapon kamo. Sige, halong lang kamo dira, no? Estelier family dira sa Moises Padilla. Ayos. Kag sakay damo-damo ka message ni Estelier Anghila ba? Kadamo sang message mo iha, no? Daligi lang kay pang kwanon tanan ng iban kay Z Alunan, may lang pag-monitor. Musta sir, be safe and God bless. Thank you so much Gid Z Alunan. Kay Richard Esmeralda, welcome back on air. Monitor lang kami dia sa Bangga Mayor Isabela Pitsahan. Ayos, thank you so much Gid Richard Esmeralda.
And kay Valencia Kenneth, may lang pag-monitor. Hidlaw man ko sang tingog mo ba? Niagata. Thank you so much, good idol, no? Valencia Kenneth, no? Kag kay Francis Gonzales Villaflor, may lang pagpamati Bonifacio Canoy, no? Thank you so much, Frances Gonzales Villaflor. Kay Dino Alik, may lang pag-monitor. Thank you so much, good. Hidlaw man tas tingog mo ba? Buyong gid mga kuan ay. Thank you so much gid Dino Aleka. Sa kay Rose Guevara, may lang pag monitor Rose Guevara. Kay Len Bongo Paraso, may lang pag monitor dira sa DSB. Action Rex palug lang ko greet sa ako ni Nablos nga happy birthday. Thank you Action Rex. Sino ngalan sang inablos mo to? Why mo ginbutang dilen? Jocelyn Kalamaan, may lang pamate kay paring Aldrin Limaco dira sa Ninas Rose Shopping, may lang monitor, no? Aldrin Limaco. Kay M. Pasi, may lang monitor listening here in Don Salvador Benedicto. Thank you so much M. Pasi. Kung sa mga piyak pa nga pinulong impasan gid sila, no? Gian Resisyo, may lang pag-monitor Gian. And sa kay Merly Dolido Magallanes, may lang pamati, no? Alex Montesa, patamyaw lang sa pamilya Silos, ang barangay Nabulaw si Palay City, kag pamilya Ramirez ang barangay Granada, kag sa pamilya Duran sang Doña Juliana. May lang pagpanamyaw, may lang aga nga panamyaw sa inyo tanan. Ayos, salamat gid Alex Montesa. And kay Toto Aldrin Diamanteo, good morning Action Rex, shout out lang ko Ming Lanilia, Barangay Tungkil, Villa Silina, Tusi, anong Tusi man? Villa Silina, Tusi, Family Diamante. Ayos, thank you so much gid Aldrin Diamante. Kay Gian Resisyo, may lang pag-monitor. Anali Elizalde, may lang pag-pamati kay Ronnie Mahilom. Dira sa Sipalay, sa Maricalo, may lang pag-pamati, no? Alex Montesa, si Rex, halin ka sa parlor daw, bag-o ka lang nagpamasahe. Dobalaan mo gid ba? Francis Gonzales Villaflor, may lang pag-monitor. Manjo Arnijo, and sa kay 28 Himagbon, may lang pamati, no? Gidatamyaw lang si Migoy Rejoy Colantro, nga nagapamati gid sa Pandanon Morsia. Kagliog lang ko tamyaw sa pamilya Maghibon sa Barangay Mansablay, Isabela. Thank you so much gid. Salamat gid sa inyo, no? Sige, karon naman sigurong iban mahina ang kalaban ho. Dali gid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay!
Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Uling Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:49. 11:49 na mga kaaksyon sa inyo sining pangalagad, sa inyo sining palatuntunan. No? Sige, dali lang ko ang tanay balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Kuhaon tanayng balita gikan sa News Center, mga dalagko nga mga balita ho. Sa mga kaaksyon ta, standby na kamuta sa way pa magkapanyaga, pagpanyaga na. Kay siguradong sigurado, no? Para solve ang aton sininga problema. Dili kita na sa balita nasyonal ho. Ini may kang tanan sa PhilHealth nagpatawag sang board meeting subong adlaw. Problema sa utang sa Red Cross resolbahon. Mga employers nga nag-aapilar sang manubo nga sa service charge sa government-supported loans nga gamiton para sa 13-month pay sang mga empleyado. Kag pinaka-latest nga update sa COVID-19 diri sa bugos nga Rion Sais, kag bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center. Upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Maayong Action Rex, kag sa tanan naton nga mga kaaksyon, balantayan ni karon kung anong resulta sang ginpatigayan nga board meeting subong adlaw sa Philippine Health Insurance Corporation. Suno kay Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III, ginalauman nga matalakay sa meeting kag mahatagan na sang solusyon ang issue angot man sa utang sang ahensya sa Philippine Red Cross. Suno kay Bello, nagahalong lang si PhilHealth President Dante Gueran sa pagpagwa sang pondo sang ahensya. Ilabi na nang sentro inisang talakayan damlag lang bangod man sa issue sang korupsyon. Dugang pa ni Bello, ipangabay ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez kay Gueran nga solusyonan na ang problema agud hindi na magdugay sa mga quarantine facilities ang mga OFWs. Bangod sa karon, mayara na sang 7,000 ka mga OFWs ang nagatiner sa mga quarantine facilities bangod man sa mga delays sang pagpatigayon sang mga swab testing bangod nga naguntat ang Philippine Red Cross sa pagpatigayon man. So, may kabudlayan sa aton gobyerno nasyonal nga sige-sige man pagpatigayon. That's why ang iba nagaka-delay, Action Rex, ang ila sini nga resulta, 6 to 7 days sila nagatiner sa quarantine facilities nga adlaw-adlaw may nagapuling nga OFWs. That's why nga nagpinunsok na karon sa quarantine facilities ang mga returning OFWs. Sa dugang pa naton nga balita national, nag-a-apel Nagdamo to, no? Nagdamo, Before, mga 3 to 4 days lang ko nung pagpalakat nila. Pero subong labot na isa ka semana, tugtob duwak semana pag aning iba na aksyon din. Correct, Action Rex. Amo nang hultanay sang resulta subong. Kay ti, nagdako ginita ni Abulig ang laboratory sang Philippine Red Cross. Ti kay ang Philippine Red Cross Action Rex naguntat kay di ba may pending nga baya, may utang ang PhilHealth. Tinagambal lang taga Red Cross nga ti mauntat kay danaya sa swab kay wala kang galing ilang account na sang PhilHealth. Oo. Ano ang PhilHealth tao? Ara pa na subong? ambot sila. Meeting sila sa mga adlaw. Kahit para baka sila kung diin sila kahit sigiran kuno nagahalong sa pagpagwa sang pondo kay kabalo ka naman damlag lang ang sentro ni sang istoryahan na Action Rex kahit
sa issue wala sang korupsyon. Oh, gani. Diba, siguro may mga palapaw naman abi, nga mga kuandira, nga mga panukot. That's why nga niga amat-amat lang sila. Mansig to ganito nagfile ito kasong anay chief sang PhilHealth kag ang isa pa to ko official man sang PhilHealth do sila lang nag-inunaya ito nagfile kaso to. Oo, may mga within sa election Rex tapos may ara man ang mga daan ng mga senior officials na nagre-resign na, Gani. early retirement ang iban. Kay ti dako gini nga issue ang PhilHealth kay ti amo ginadaan ginasaligan man sa ngaton sini nga makauturan kag kita man Action Rex, especially sining panahon nga nagapadayon man ang pandemya. Ti amo ning pala man kutanon sang iban nga yung kwarta gali namon Gani. dito kalain pa kay nadiskubrihan ng tanan niya mga korupsyon subong pa nga may pandemic. That's why nga Hindi mo na madiskubrihan kung mga amo-amo ng ahensya sang gobyerno. Hindi mo na diskubrihan aksyon then kung wala sang pandemya nga matabo nga gamiton mo ina mo. Di karon kay nagsobra. Kundi magamitan gid siya kag makita gid ang senaryo kung nga nagkalatabo sini. Oh, correct Action Rex. That's why nga hindi mo man bala manigar nga ang iban nga mga pumuluyong Pilipinhon na dula na gid yang salig sa iban nga mga government agencies ni bangod man sa nagakatabo kay ti kung kwarta ang paghahambalan kabalo ka naman Action Rex nga ang tawo ya puwerte gid. Ti kabay pa nga masolusyonan na initanan kay ti do dako gid Action Rex samak mo sila ya ang nga sinuktanay apektado iya ang iban nga mga pumuluyo kay ti ang mga sa hamak mo may ara Action Rex subong sang 7,000 na yan nga na-stranded nga mga OFWs nga ara sa quarantine facility bangod nga hindi tigayon dayon makapaidalom sa swab test kag magwa man ang ila sini nga resulta kay limited naman ang mga molecular laboratories diri sa Pilipinas. Samtang isa man sa dako karon nga issue nga ginaistoryahan ining 13th month pay bala Action Rex. That's why nagaapelar ang Employers Confederation of the Philippines nga panubuan ang service charge sa government-supported loans nga gamiton para sa 13th month pay sang mga empleyado. Suno kay ECOP President Sergio... Kita kay lapit na lang na mo. Amo na siya dapat duga ring a bell na connection Rex. Suno kay ECOP President Sergio Ortiz Luis, 5 to 6% ang service charge sang loan. Ti nahibaluan, may 4 bilyones pesos nga pondo ang ginlain sang gobyerno para ipahulam sa mga micro kag small businesses agon makapanghatag sang 13th month pay sa mga empleyado. Base man sa records sa Philippine Statistics Authority, may 5.5 milyon gali Action Rex ka mga empleyado diri sa Pilipinas ang naapektuhan kag nawad-an sang trabaho bangod man sa sining pandemya. Ti palayag ni Bello nga kinahanglan sang gobyerno sang masobra 13 bilyones pesos para man sa amo nga programa. Kay ti kumadumduman, una diri ginaduso Action Rex no nga i-defer ang paghatag sang 13th month pay galing pagkabati sa mga empleyado. Do hindi pwede do amo na ni ganing gina-look forward ta. Ti kuhaon pagid pero ti naghambalyagin contest iya sang Malacañang kag sang pilaman ka mga personalities nga dapat ihatagid ina sa mga empleyado. Kaya amo ginang para ma-merry man ang Christmas. Okay, sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos danay nga kalibutan Action Rex naglambot na iya sa 41,484,632 ang COVID-19 case sa bugos nga kalibutan. Sa nasambit nga record, 30,910,875 ang mga nag-recover, samtang 1,136,335 ang nagkalamatay. Diri naman sa Pilipinas, naglambot na sa 362,243 ang na-record nga COVID-19 patients diri sa aton. Sa nasambit nga record, 311,506 ang naka-recover, kag mayara sang 6,747 ka nagkalamatay. Sa Negros Occidental, kahapon nga adlaw Oktubre 21, may 30 ka panibag-ong kaso nga na-record, rason nga naglambot na sa 4,116 ang COVID-19 case sa probinsya sang Negros Occidental. Sa Bacolod, may 13 na lang Action Rex kahapon nga nagdugang. Rason nga naglambot na sa 4,646 ang COVID-19 nga na record diri sa Bacolod, kag mayara na lang iya sang 507 ka aktibo nga kaso, kag kahapon
May 45 bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 4,021. Wala man sang may na-record nga napatay kahapon, rason nga napabilin sa karon sa 118 ang death toll sa syudad. Samtang sa Western Visayas, 137. Pinaganitong syudad aksyon na din. Sa Subong Action Rex, may 4,646 na. Ang Na-record kahapon, kaso? 13. Tracing. Nagligan nga, dala pagid 4 lang. Gani, no? Pero at least doon lang nagasaka-saka. Zero, no? Oo, galing kay Ti, wala siya tuod gasiro, pero at least doon nagnubo-nubo na siya Action Rex. At least ma-maintain ta lang na tani kag mag-abot ang tiyempo, magnubo-nubo na gid siya action din. Oo, correct in Action Rex. Kaya Ti, subok ko makita mo man sa record nga ginapadala sa katon sini nga mga city officials. Sa 4,646 nga na positive, 507 lang ding active cases. Nan, amo na dala Action Rex ang bongga. Sa Western Visayas, bongga, Action Rex. At sa Western Visayas, naglamot na sa 15,042 ang kaso matapos nadugangan sa 137 kapanibag-o nga kaso kahapon nga adlaw. Kagti sa nasamit nga record nga masobra 15,000, 3,052 lamang ang aktibo nga kaso. 102 naman ang panibag-o nga recoveries kahapon nga adlaw, rason nga nagdala ini sa kabilugan nga 11,634. Wala man sang na-record nga napatay kahapon nga adlaw sa Region 6, rason nga napabilin karon sa 356 ang death toll sa Region 6. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto ng aton oras. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay standby para sa aton sining SAP. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Standby lang dugay-dugay. Paunta na yung balita ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa sining mobile business one-stop shop. Ano ni man? Basi kun ano ning mobile one-stop shop, bali magkuha ka dira sang business permit or part sang business permit mo or building permit or nano pa dira ginbutang sa SM para sa mga negosyante. Ginlunsar ko sang Bureau of Fire Protection ang ini nga bagay. Yaring hibaloon ta upod kay Aksyon Alvin Graba sa patrol kagiban pang mga balita. Sa detalye sining mga balita, Aksyon Alvin. Diri sa SM City sa diin sunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Publio Buboy Plutinya. Isa ini ka simana nga igadulong sang Bureau of Fire Protection ang ila serbisyo sa tao ilabi na sa mga negosyante nga wala balasad to nga nakasecure sang ilang o kung wala nakaprocess ang ila sining mga papeles adto in relation sa Fire Safety Inspection Certificate. Ini matapos nga nauntat bala Action Rex dumdumo ato balang pandemya bangod man sa COVID-19. Nawasuro diri kay Plutinya nga isa lamang isa ini ka mando man nagikan sa BFP National Headquarters nga ang ining mobile business one-stop shop ang gapahamtang gid sa sila nga mall sa isa lang gid ka semana. Ginumpisahan nila kahapon nga daw tub ini Oktubre 27 para hindi man kuno manginhasol sa pila ka mga negosyante sa pag-process sa ila sining mga papeles. Pero after this lumpat naman sila sa isa pagid ka mall sa likod balasang Kapitolyo Provincial kag dira man maga-process ang iban pa nga wala na tapos within the week. Gindadugang pagida diri ni Plutinya nga ang katuyuan sa sining mobile business one-stop shop amo ang mabuligan gid ini mga negosyante kag ang iban pa nga mga business community nga ma-secure gid ang ila sining fire safety inspection
certificate kag of course dala na diri ang pagproseso sa fire code fees kag iban pa nga mga related transaction base man sa mando sang Republic Act 9514 o kung ginatawag nila nga Fire Code of the Philippines. And dugang pagida diri ni Plotenya nga paagi man sa sining ginatawag na mobile service ang Bureau of Fire Protection sa siyudad sa Bacolod magbulig man sa pila ka mga business sector nga mapadali gid no ang pagprecore sang ila sining Bali, mga anong tinutuyo sang mobile business one-stop ni sang Bureau of Fire Protection? mapadayon atong mga pagkuha sang fire safety inspection certificate. So bali amo lang ng kadtoon sa mga negosyante. Yes sir, amo gina-aksyon na Rex Tinga gimbutang para nila sa isa ka molda, pwede man lang to sa opisina nila. National Mandate Action Rex suno sa iya kay halos tanan nga subong daw synchronize man sa isa man sa sinaalang nga mall abi sa SM abi. Dara lang nga Bali may ibutang- deal sila sa SM. Yes, Action Rex sa okay. na. May deal sila. Amo na dang tirada da. amo na tirada da. May deal sila sa SM nga dara nila ibutang ang one-stop shop. Pila na dira? Hindi ang maka-akomodar bala sang Bureau of Fire Protection. Damo man Action Rex mo kung pila ang maakomodar. Oo. Kay kabalo ka sunod sa kay Buboy. Maayo man nga lugar kay kabalo ka may hygiene, safety katama, may social distancing, gina-observe ang protocols. Kag of course dala na diri ang At least may safety ang masulod da. Oo, kay siling niya may manggani di kay may araman digital contact tracing measures. Oo, may pala. ara na da. Oo. Di mayo na action Sa din na nila ginbutang da? Sa may sa North Wing bala sang SM second Diri floor. sa North Wing nga Dampi. Oo, sa second Sa floor. may event center nila guro. Dara gid action na Rex nila butang sa Pagsulod event mo, center. ara sa tuo. Oo, pagkasulod mo ara dayon sa tuo diri okay. Isa lang man ka simana action na Rex. Ari ang pahayag ni Major Buboy Plotenya. New normal subong. So, ang problema, kay since nga pandemic nagligat, wala ka bala makakandak inspection. Ang aton mga client, wala ka secure sa ilang fire safety inspection certificate. So, nag-ano kita nga i-mobile na siya para makita ka to those nga mga business establishment nga wala pa makaprocess ang ilang fire safety inspection certificate or other fire clearances nga nang lalo na pag-process ang ilang mga permits. Makita ka sila nga mga mapos para sa ilang. Nga sa SF, sir. I think this is a national na may MOA ito sa national. So, ang mga nodra sa SM. Anong purpose ta? Sining mobile business one-stop shop. Secure sa ilang mga permits with terms of fire. Maano natin, nakita natin. Yun sa area, sinadati, bigay kantuan natin ang mga area na may bulyon lang. So, yung grabe iban, wala pa makaprocess. Dapat i-secure nila or makakuha sila mga certificate. After sila, malumpat naman kita sa area. And then, another we are given by decision national national ordering until November 15. Kumiyara kita nga target nga tapuson gid kay based on our statistical report na submit naton this month sa sang naton nga sa licenses. So may copy na yung aton national report kasi to be nga ma-cope up naton kay bangod sa pandemic na stop mo, di ba? Then ang control sa aton giyo sa aton mga pumuluyo na naga-secure sa ilang mga permits at mga clearances. So, Rex, ang una nga tirada, una nga pahayag ni Chief Inspector Publio Buboy Plotenya. Abi ko si Plotenya na-relieve na ni. Wala siya na relieve action Rex, king klaro yan Wala sa gin-relieve? Uy, sa Nga gin-relieve sa isang isa ka konsyalya sa syudad. Ito maning konsyal ni nga wala mga pamangkot sa insakto ni. Konsyal ka sa syudad, mangin reliable ka. Kagang obra mo, among pag-check kung tani sina. Sa Action Rex, nagapati si Buboy, si Plotenya Action Rex, kabulukan ng hambalya. Oo. Basi na mislok lang, no? Mislok. Opisyal kaya sang syudad, hindi ka dapat mamislok na. Dapat may mga double checking na natabo. Ang ginatumod nato ng ginpagwang statement ni Councilor John Gamboa, parte sa bag-o kuno nga City Fire Marshal. Man, man klase ka konsyal ni sang syudad nga way niya lantaw kag ginaanalisar ang sitwasyon na dapat antes na ipagwa ina
gina-double check naton kung bala insakto ina ang ginapagwa ta. Yes, aksyon na Rex. In fact, pamangkot ha, sano ka sir nag-umpisa liwat? Kay kumukunti nakaagi siya provincial administrator and at the same time, siya ang hepe sang La Carlota City Fire Station. Yun pamangkot ha, sir, sano ka liwat nagbalik sa siyudad sa Bacolod? Suno sa aksyon na Rex, siya ang nagbalik siya July 21. Siya ang nagasumer liwat bilang City Fire Marshal. Gusto mo ba anong payo ni... Taka lang ni si Councilor John Gamboa. Bisan pa yambal yan ang ramangkot sa sanggunian panlunsod to sa sekretariat. Ang staff ya dapat double check ya ina. Di kay sus kahuluya, klase ka tao ni konsyal pa naman sang syudad pero daw pamatyagan ko daw ay sa iya kay balos ang ginahimo ya. Oo, hambal niya gani aksyon na Rex. Kalaway ng arapang City Fire Marshal ta, islan mo iya sang hindi amo. Tingnan gani, ha? Nalilip ko. Tigin pakigangutan kay nasang Action Radio si Fire Plotenia. Siya, ha? Narilib ko? Nakibot mo ng pobre. Kibot siya, pero siya niya, siguro, basi miscommunication lang between Councilor Miscommunication, Gamboa, miskatangahan naton. Oho. Hindi kay miscommunication. Reaction Rex, gusto mo batian ng pahayag ba ni Publio Buboy Plotenia? Oh. Si Chief Inspector Plotenia. Probably na mislok man na pag isang inaagin nila sa ilang session. Probably na mislok na pag kahit man siguro sang sang staff na ni Councilor Gamboa. So wala ko kung sino dito talaga nga aligan sa amon sa pagutang kung sino ang hipis kulot ka. Between na mislok na sa between sa amon kay after nga nagaling ko sa La Carlota. Probably siya masaguro nga wala lang nila ma-update ang ilang record man nga ang pag-ubra sa ilang sa report nga to kung ito yung kaya ako sumong ang City Fire Marshal sa Bacolod City. Previous months, you were assigned as a provincial administrator sa Bureau of Fire and at the same time... Okay na na, Action Alvin. At least sinang pobre na. Action Alvin. Okay na. Basta ang pobre na, ari pa diri sa Bacolod. Kadugay na yadtong assignment niya sa La Carlota kag provincial administrator, di ba? Oo, dugay man to. Dugay na to, pila na kabulan, nakaligad. July 21 siya nag-assumer diri mo. Oo, suno sa iya kalinting komunikasyon ni Councilor Gamboa sa Lagid. Sala mo gid na. Bal ni Buboy, basi wala lang ma-update. Why ma-update? Ikaw, konsyal, why ka ma-update sina? Oo. Kunsihal ka pa naman. Gani man. Oo. Tuluya. Kamo ni action na Rex. Meaning, why kagid gatuon? Oo, no? Meaning, why gid gatuon? Sa action na Rex, mo na ang mga bagay nga dapat kunsihal ka pa naman. May ultimo ka lang empleyado, dabisan ultimo ka lang ganing empleyado, dapat mabalaan mo ng kung sino na dra, kagano na siya dra. Bisa na Di lang ba pinalagpat ka lang imo yan, konsihal ka pa naman, kauluya, klase ka. Sus, butang mo pa sa Facebook mo. May kung ikaw lang gabasa. Uy, nabutang galito, no? No, may na kung siya lang gabasa, isa, kaya okay lang na iya nga. Ikaw ang proponent, ikaw ang nagsalyada, ikaw lang gabasa, bla. Pero kung nagabasa ka tanan gani na sila dati, mo nang pinakamasakit da. Kag madamo na sa may mga makomento man Action Rex. Degrading na sa part man ni Plotenia. Sa prangkang istorya, kalaway man na nga ari ko di kapong ko, islan mo ko iya sang hindi magkalaamo, kag guay man di iya sa aton eh. Amo ganito nga. Ano na, hungod sa buot o kung hindi? Sa pana, Action na Rex, no? Oo, kay unang pamangkot pa lang dahil. Basta importante si Fire Chief Inspector sa Subong, no? Yes, Chief Inspector. Fire Chief Inspector Buboy Plotenia sa gihapon ang Bureau of Fire Protection, Fire Marshal ta. Sa dirita siya sa Bacolod, siya gihapon ang pamuno sa Bacolod City Fire Department. Tigin tawgan na siya ni Councilor John? Ang iyang TA, no? TA yaman? Technical Assistant. Abi ko, ti Ilya.
Ang technical assistant ni John Gamboa mo na nawag. Munang nagpabalo man nagtawag, no? At Nagtawag least, sa? Nagtawag sa iya Kay nagtawag sa iya nga Boboy papabalo. Platenya? Ay, oo, ikaw gali ang fire marshal. Hindi si Legaspi. Oo. Ano, wai kay balo? Ah, Tulugan sila? Pataka lang. Just action Rex, no? So at Hindi least ba ko magsiling nga way sa kay balo sini? Kaya hibalo ginis Councilor John Gamboa, hindi ko magsiling nga ang nagpadala ni way mag-agi siya, way ginpabasa sa iya kung insaktong komunikasyon nga ginobra sang staff niya. Oo. Way gin sa matingala, ay, lain na aton City Fire Marshal, abi double check ta ini. but gani siya kahapon action Rex mo pagkato niya to sa bureau sa NGC. Oo. Naman ko diya nga, sarari ka man di. Hindi man ikaw ang hindi man ikaw ang fire marshal. Kibot Ay, man gali siya mo kabudlay, niya. no? Hindi ako gali. Oh. Sige basta ang City Fire Marshal naton, kung nakabaton kamo komunikasyon ni Councilor John Gamboa, ang City Fire Marshal ta sa gyapon is Fire Chief Inspector Boboy Platenya, no? Yes, action, Hindi correct, kay correct. kung sino pa na darang tanan, nga iba na dara, pobre maning isa ni, kuha na ning isa ni, katapusan, amuhon pa ni. Ay, hugid. Oo. Sige. Balita report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkonod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:15 ng aton oras. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta kay matira tanay sang aton sining nga mga hilikoton. Be, malili lang ko O sige. Ayos, matirada ta, ready na kamuda. O basta naka-tune in na kamuda ha. Preparar na sang inyo inugsabat dugay-dugay. No? Simple lang aton nga pamangkot ni. Sino ini siya, taga-diin ka. Amo lang na. Way na damo, rekubikos kung mapaktan mo na, automatic may 500 pesos ka mga kaaksyon. No? Sige, standby na ha. Standby na sa mga kaaksyon ta. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige, daligid lang ha, kay lantaon tani kung sabat ini siya, 58 years old naman gali ni, bataon pa, no? Bataon pa, kulang na lang galing duha kag mag-16, no? 58 years old ang ginatawagan ta. Hello, mayong udto. Mayong hapon. Oh, mayong Action hapon. Yes. Bao, kilala mo gid ko, no? Sa Oo, utan? permi ko yan na pamati sa imo mo. Abi kung san utan nagkilalahay nga duha. Taga din ka gani, madam. Taga Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Taga Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Daw, amo ni sa kaina? Arlene man to sa ngaga? Alain? Lain man siguro. Basi parihas lang kamungalan, no? Ikaw si Arlene? Oo, Ano apelyido mo? Benny Hall. Benny Hall. Yes. 85 years old ka, no? 58. Abi ko kung Balik tara 85. Ginsuli ko lang, anong programang ginapamatian mo, subong? BBB. Sino ganing ang corpsman? Si Action Rex. Atod ka? Kantong. Tod ka? Yes. Ate, sige Di na ako magpadugay pa.
Okay, thank you. 500 pesos. Ulat mo lang daw, mama, kay itawgan ka lang for clearing, then ipadala na sa, ano ni magtawag? Sa mga remittance center, no? Congratulations, sige, thank you. Ma'am Arlene. Thank you, Thank Gid. you. Salamat, Gid. Congratulations. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo ng tirada da, ang sekreto lang da pamati lang sa Aksyon no Radyo Bacolod para bisan paano 500 pesos. Kung sa bagay sa iban ti 500 pesos daway naman na nila ginasapak Pero sa amon niya ginasapak gina namon kay dako na ina, no? Dako na iya. Solid ang papremyo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Te amo lang na kasimple mga kaakson mati lang kay base imo ngalan ng magabutan, no? Te congrats gid kay Madam Arlene nga natawgan ta bago gid lamang taga Mandalagan to, Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Congratulations. Wala to lata lang da mama kay buwas siguro basi mabaton mo na kay double check pa nila. May manawag na da si mga for clarification. Thank you, madam. Thank you, Gid, sa pagpamati. Congratulations. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige. Matapos ang aton sining taga-daog kantuhan tanay balita ni Aksyon Artay Hopo, no? Masaylo kita na sa Bacolod City Government Center, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:20 na. Kantuhan tanay balita ni Aksyon Artay Hopo, pagmonitor sa mga pampublikong sementeryo sa Bacolod, antes ang temporaryo nga closure sa Oktubre 29, pati gayunon sang GSO. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art. Tayo po ng Aksyon Art. Aksyon Rex, antes sila ka balita, masih mahinga daw ni Aksyon Henry, kaya magulang kaging paklaro ta kay Gambuwa, itong siling to nga sala, to sa SP. Bilang reaksyon kay nag-monitor siya, nag-parisargid, nga mahatag mo sa sang paklaro Aksyon Rex. Sige karon dugay-dugay siguro Ay, pabati ko na karon na kaya yung kuwan lang to gali, ang original draft niya si Buboy Protenia, may isa ka councilor gali nga gintadlong to, tapos sala pa gali. May isa ka? Isa ka councilor ang nagkuhan, ang nag-correct sa niya draft, nga nagambal nga hindi na si Buboy Protenia. Tingin na to, mo dyan si Distrito. Correct. Kaya mo na siya. Galing kay paano nakasulod to kuno ang iyang minutes to sa sanggunian kung waya to ma-review? Gin-approve, gin-Action Rex, gin-batol sang council, ang gin-propose, kag hindi lang na iya nasubong ni iya na sang council ito nga communication. Ang wala kundi siya gani nag-drop sang resolution, di ba? Si Gamboa. Correct. Di pag-drop ya to, ay man lang gin-review, nagpamati sa kay Councilor Simple Distrito. Kundi gin-propose siya, ang nabutan niya to si Plutinia. Di kaging motion ni Distrito kaging correct. So niya hindi na siya, si Legaspi na subong, tigil amend sang council Action Rex. Kaya pag-insindi ko nga si Councilor Distrito among naghambal sa iya nga hindi na si Plutinia, si kuan na ni Dirihong Bureau of Fire Protection. Wala pa to tanay sa session nila do outside pa to sang session nilang pamangkutanay nilang adwa. Ara sa minutes Action Rex, mo na yung post.
galing kay konsyal ka, dapat imo na iya resolusyon, dapat ikaw na iyang matirada dira mo. Galing ko na ginamil sa bilog na SP, that is another thing. Kung sa bagay, no? Oo, Sa in short, pakawian nila si Councilor John? Palta ka ba, no? Basi nagsala man ang balag, basi na misinterpret sa miscommunication kimantuod. Dahil naghambal sa to, na nag-correct sa iya, basi kung sala man ang iya pag-insindi, kag iya record ka. Kaya mo na, si John si Ripugatin niya, nabutang sa original draft ko, kibot ka ni kung naging kurira niya ni Councilor Distrito, mo na ginambal niya. Pero inaway kita sa mga manogkadto na sa patio kay siling ni Gia Suhed, Sir Jerome Solina, ang isa sa concern ni Lacson Rex Subong kung mga from October 29 to November 4 kundi sirado ang mga public and private cemetery sa Bacolod. Ang isa din nga ginabantayan nila amo ang posible matabo na pagpadulong sa publiko antes ining temporary closure na isa sa matikal na plano din ni Mr. Solinap. In fact, may meeting to sila nga patikal yun amo ang pag-coordinate na subong earlier pa lang sa mga in charge sa mga patio kag gina-inform na gid na dapat magbantay na daan kag i-monitor na masunod ang nagakaigo nga health protocol sa pagbisita sa mga residente sa Bacolod kag iban man nga mga pangayaw nga nagasulod sa Bacolod para magbisita sa ilang mga minatay para ma-maintain ang nagakaigo na health protocol kasi niya arakalan sa batasan sa Pinoy nga basta tikon na mga rason yung set iya kagas schedule and closure mabansing iman pero bagod masib na matag kumpiyansa na ilang isa ka pamilya gaguban magkadto dito magbisita magpanglimpyo sila hindi gidi na pwede dapat amat-amat lang ang sa handumanan kahapon personal gimbisitahan ni Mr. Jerome Solinap kag suliya ti happy siya kay at least labot mga tanong nagabuhilig dito at least ang nagasulod nga mga residente Way naman guro kinanglan nga November 1 kagid masindi daw namatantan lang na nga muna nga adlaw ang silindihan ta pero before sina siguro pwede ka man nagapadulong sa mga patyo kag magsindi to sang kandila to sa nagtaliwan na blang nga parts ng pamilya mo. Correct. Amo lang ginabantayan nila kay sila nga bangod ka 29 temporary i-close basi sa 27. Hasta gani sa nune 29 October 29 to November 4. November 4. Di sila nga basi ang iban October 27 makadto 28 tason tinog lang magyapon. Di sila nga hindi na pwede kay sa gyapon mabudlay na no kung hunari magatag sang kumpiyansa. Yan nga parayag ni Gia Suhed Jerome Solinapa. Kung saan kumana niya cemetery, subong niya mga tao, ito kamat-amat, malang gani, ay siya gatingog. Kasi ginakaman din nga social distancing, ang mga tao, kamat-amat na lang niya subong. Ikabalo na sila nga by 29, masira ako November 4. Pabutangan ko na ganito sang karatulan lang kapatunan pa mo social distancing. Actually, ang tao, masyado naman ka-conscious subong eh. Oo. Ay tikto na isang COVID niyo. Isa ka isa daw gatagam lang. Ang ato na advisory nga kung magpatugin na sila, hindi aga grupo-grupo. Kundi amat-amat lang. Social distancing dito observe ka ang face mask dito pinanglanan din. Gamay-gamay lang ng apersa dati hindi pa natapo at yun ang tao nga makalatog in every day. Ano lang palayag ni Mr. Jerome Solina paggawa siya grupo ang task force disiplina monitor man, magatiyog man sa sining nabilin nga nainadlaw antes ang temporary closure nga niyara na lamang San Pito kaadlaw akson na Rex. Mga balita kay update kikan sa Bacolod City Hall ang aksyon nyo akson na tayo upunol sa balita o sa akson sa Bacolod Akson Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:27 ang aton oras 12:27 na. Sa kay ang account mo di Mayor Bing no? Para ko lang ipahibalo kay Mayor Bing man ang account siya diyo. Di ko lang bagsugpunan kay daw ka budlay na isugpon
Bisan sino pa na di, bisan si Mayor Bing, Vice Mayor Elcid, Congressman Greg, kag sa mga konsihal nga identified sa Grupo Progreso, kag even si Councilor John Gamboa, way na di yaga sweldo sa ako na, way na di sang nagabayad sa akon di. Basta importante, kung may isyo, dapat sabton. Kag kung may isyo nga balakulon, bakolon! Amo lang na kasimple. Kwenta di damo pa Ricobicos Way di sang sagod yang kung sino man dang klase ka mga tao na da sa city government sang Bacolod. Kontrapartido o konpartido man dira. Bala na kamuda, kamo lang da yan. Sige, daligid lang mga kaksyon, standby. Manong balik kita sa Diligid Lamang Maduga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 at oras. Siling ni Gian Resisyo ang heart mo, Aksyon Girls. Why man Ang akon lang naman dapat minsindihan nila. Kung anong tinutuyo sa Aksyon Radio, i-presenting dapat i-presentar, no? Amo lang nakasimple. Hindi magsalita, pabor-pabor, na labot namon niya sinyo. Kung magpamulitika, kamuda. Kamu gasweldo sa amon, di kamu gapakaon. Ay, sos kalami sa inyo istoryahon ba? Bahala, kamudas kabuhi niyo. Amo lang nang ako niya panindugan sa kabuhi ko. Mabuhi ka man lang niya sa imo ko galingon nga pagpaninguha nga magsali ka pa iya ka problema ya sila yaman. Di ba? Oh, sige. Ayos. Paring Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan. Steady lang kami di pre. Amo na yung tirada da pare ko no? Kantuan ta na yung balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Protokol sa liwat nga pagbukas ang Kapitolagon kag Park. Ginsumiter na kay Gob Lacson, no? Hibaloon tabi via Aksyon Marlon Hinovia sa nang mabukas ni man ang Kapitolagon and Park. Muning ginahulat-hulat man sa ngalos kalabanan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. John Norex sa mayara sang dugag naman nga paliwaliwahan kag lagawan ang pagkaludnon kag Negros Occidental. Pud may ara sang plano nga pagbukas liwat sang Capitol Lagon and Park sa tubang sang Provincial Capitol Building matapos nga nagsarado ini sa sulod sang pilaman ka bulan ang epekto sa COVID-19. Provincial Incident Management Team akon na PIMT Head akon Commander Zephyr Gerhardt Kailian nakatapos na dihon sa mga health protocols ginasumeter na niya ini sa kaya Governor Bong Lacson para nga matun-an kag madesisyonan. Kung magbukas, dapat mayara sang sundon ang luyag magkasunod tira para nga balikawan ang pagtarulumpok sa mga tao. Mapasiguro nga waay sang anuman nga halit nga madala ang COVID-19. Protocol, may opening hours, may closing time, ay ara action rex ang limitation sa sinuman makasunod. Ang pwede nga makasunod dapat edad amone sa bata kag sa bahin sang mga tigulang. Tiara gina ang pagsuksok sang face mask kag ang social distancing. Padlapad ni ang provincial capital mga 3 ka hektarya ining lagon bulan sang Marso sang ini ang ginpasiradan bangod sa COVID-19 kilala ini venue para sa exercise, relaxation, paglingaw-lingaw para sa mga Bacoleños kag Negrenses. Ano si PIMT Commander Dr. Zephyr Kailian.
Actually, nakasubmit ako kay Gob, no, sa atong nga protocols. We have also discussed the opening, finalize na lang ni naton, and then to proceed with the opening with the limited access ng anay. The lagoon is only anay for exercise like jogging and walking, no. Mga limitations lang ni siya anay before ang iyang opening, and lang siya, ng limited lang siya, 18 to 65 lang ang mga ages nga pwede natin kusudlon with proper aton nga social distancing, health protocols magyapon. Kay tungod nga hindi pa manggid kita libre na sa COVID. So therefore may mga proper health protocols, wearing of mask, physical distancing. So we are now finalizing the protocols and to submit to the governor for the opening of the lagoon. Isa na sa ginalantaw nato nung may closing, may opening time. But again, i-discuss ko pa kay Gob kung ang mga time na pwede makasulod, makagawa sa lagoon. Minahulat na lang ang approval ni Governor Bong Lacson kag dara na may baluan narugid ang patod nga petsa nga liwat buksan ang Capitol Lagoon. Ang kaaksyon gikan sa Capitolio Action Marlon Hedobaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:34 na nga oras. 12:34 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta dira o galion tang pagtumar sang di Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na nga'y Sansan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Manfred Mar Ayos, sige, manamyaw tanay kay Ludi Cardinal, may lang pag-monitor from Cadiz City. Action Rex, shoot out lang ko sa Labrador and Cardinal family. Thank you so much, good Ludi Cardinal, no? And Alex Montesa, sa Rex, pwede naman makadagyang kag makapamunit sa Kapitolagon. Bastante gina sa disinfection. Ang plaza, plaza daw wala gani katilaw disinfect. Sang ara pada mga halandumon girls. Bo halandumon girls gida. Nga gadala o kon career sang HIV. Ayo, damo ginabalaan si Sir Alex Montesa. Ayos. Eliterio Parcon dayon, may lang pag-monitor Master Sergeant Monico Palacios sang Barangay Tangob. Thank you so much, Gid Eliterio Parcon dayon. Kay Noel Alisahe, happy 25th anniversary to Mama and Papa kahapon. Thank you so much, Noel Alisahe. Kay paring kinalon sa gay, may lang pamati kag kay Roth Kosawa, ga-monitor from Tokyo, Japan, si Roth Kosawa. And sa kay Marilyn Abarte, may lang pamati, greet lang si Alma Toribio kag Maria Teresa Magaspag with the other teachers ang nato Soligin Elementary School, La Castillana. Thank you so much, Gid Marilyn Abarte. Kay Cory Bidaha, may lang pamati from Kuwait. Kay Sherwin Hogos, may lang pamati Morina Isconde, Sarasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Thank you so much, Gid, no? And Melchor Baroka Rombines, may lang monitor. And sa kay paring Binji Pilisario, no? Kay paring Piding Pilisario. May lang pamati dra sa Manila, no? And sa kay Mark Balateria, Action Rex, paano mag-intrada man? I think na nakakuha na sila sang mga nagligad pa na nga simana, Sir Mark, no? Way mo lang galing maabutan, no? Subungawik amo ng pag-draw na ton. Ayos, kay Cathy Ver, may lang pagpamati kay Hilly Water, no? Kay Hilly Walter. May lang pag-monitora. Sa kay Rolando Diaz Lacsinto, may lang pagpamati. Tamiyaw lang pamilya Lacsinto Diaz Arco Pachico Pilayo de Rasa sa Sitio Nalupan, Barangay Binubuhan, Bago City. Salamat, Gid
Kay Sherwin Hogos, may lang pag-monitor sa kay Morina Esconde sa Russia. Nabasa tan kay Inday Blasa, may lang pag-monitor, no? And sa kay Bernaldo Eres, may lang pag-monitor. Bernaldo Eres, shout out lang sa Mamayang Liberal. Ayos. Raymond Ligaspi Pinida, may lang pamati Pamilya Marinay and Pinida, no? Ga-monitor sa La Carlota. Jocelyn Liboon Dispoho, tamyaw ya lang sang happy birthday kay James Pastoteya, no? Pastoteo, no? Kay Jocelyn Libon Dispoho. And sa kay Virgie Olpenda, si Madam Virginia, ho, may lang pag-monitora. Kay dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Kay Almira Lim Malasarte, may lang pag-monitor. And Alex Montesa, katamiyaw lang sa staff sang RTC Talisay, si Sir John Robert Ronquillo, sa ila Miss Jane Distuwa kag Miss Julian Insular sang Group 2 das B class. Ayos, dagang salamat gid halin sa kay Alex Montesa. Rosalina Arellano Espadero, may lang pag-monitor Rosalina. Sa kay Michelle Sayo, watching live siya, no? Thank you so much gid Michelle Sayo, no? Kay Joe Freestop literally, welcome back Action Rex Kantong, ari lang kami proper sa La Carlota. Okay, sige. Thank you so much Joe Freestop. Kay Yorb Cunyol, no? Cunyol. May lang pamati Yorb, no? Yuki Muranay, may lang monitor sa Tagig Cyber Security Firm, no? Thank you so much gid. Kay Tomas Brunyola, kay April Vinaflor, April Joy Vinaflor Gaston, may lang monitor April Joy. And kay Kagawad Imbong Jocampo and Clevet Garcia, always gid monitor sa Georgina Morsia. Thank you so much Clevet Garcia, no? Kay Chris Vilma Trias East Homes 3, Barangay Estefania, good noon lang, no? May lang pag-monitor. Kay Karski Kabaya Clamar, may lang pamati Karski. Kay Amy Esmeralda Dolido, watching live from Hong Kong. Thank you so much Amy Esmeralda Dolido, no? Salamat gid sa inyo sining pasakop sa inyo sining palatuntunan. Ayos. Sige, kay Glenwell Florete, may lang pag-monitor dira sa Talisay, Glenwell. Kay Ramona Asiro from Barangay 35. Thank you so much, Ramona. Kay Lunila Tarosan sa Barangay 35, no? Barangay 35. Dinto sa gani. San Sebastian, Gatoslao, San Sebastian, no? Watching live si Madam Lunila Tarosan. Kay John Dinaga, monitor sa Barangay Tangob. Thank you so much, John. Kay Lito Dayap, may lang pagpamati, no? Kay Roberto Hiraposco Caraballo, good noon. And sa kay Rolando Diaz Lacsinto, sa pamilya Pulito, dira sa Payao, Binalbagan. Thank you so much, Gid Rolando Diaz Lacsinto. Kay Leo D. Cardinal, may lang pag-monitor dira sa Cadiz. Shout out lang Labrador kag Cardinal family sa Cadiz ni Leo D. Ayos, thank you so much gid, no? Sige. Daligid lang mga kaaksyon, ha. Standby, manumbalik kita sa Diligid Lamang Madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Banak, bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Uling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad, may lang pag-monitor kay Sir Jess Kadungon, ga-monitor sa La Carlota, si Delia Kadungon. O kay Sir Glenwell Florete sa Talisay, Senador Family sang Talisay. No? May lang pag-monitor Sir Glenwell Florete. Kag kay paringala na balis kag choosing tupas galiho, may lang pag-monitor dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kantanan sa maestrong redakpan sa drug by bust sa syudad sang Himawaylan. Iga pasaka na karon sa hapon. Ang nagkaigo sining kaso inquest na. Sining hapon yaring kaunda sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Italia. Aksyon Brian. Action na Rex ning hapon na talana ng i-inquest ining maestro nga nadakpan sa bypass operation ginpatigayon ini sang Himamaylan PNP dira sa may Purok Masinadyahon, Barangay Karajuan sa nasambit nga syudad. Action Rex. Ang ining suspetsado gintawag sa pangalan nga si sa ngalan diri nga si Dalagin Action Erika. Action Rexa Stephen Arisivita. Ini siya manunudlo sang Kabankalan National High School kag tumandok ini siya sang Binalbagan. Ang iya sinigrahimo Action Rex nagabiyahe ini siya halin sa Binalbagan pa Kabankalan
Kag kon alihas kabankalan abi magpauli siya, may mga lugar siya nga ginahapitan kag dito nagabaligya sang illegal nga droga. Pero madugay-dugay na ini siya nga nagnegosyo sinisuno pa kay Police Major Romeo Vargas. Kag kapila na siya gin attempt nga pagdakpon galing kiti kulang sa mga ebidensya. Like for example, diring Ilog PNP nag-attempt man ning magmaybas man sa iya and medyo madulod-danlog ini siya action Rex, ano? So kahapon, way gid siya nakapalag kag dito nabaklan ini siya sang nasambit nga legal nga droga kag nakuhaan pagid siya sang balor 97,000 pesos sang ginapatihan nga siya mo. May mga drug paraphernalia pa ni siya 290 pesos sa posible benta niya sini cellular phone plus ang motorsiklo nga iya sini ginagamit nga ginasakyan. Ining si Arisibita mga 2010 or mga 2010 nag-umpisa sa pagka maestro kag sa PE ni siya nga maestro dira sa Kabangkalan National High School. Ginapausisa man subong ni Vargas dito sa nasambit nga eskwelahan kay daw may mga information na baton si Vargas nga ini siya involved man sa mga kaso nga estafa action Rex. So may mga pending ini siya nga mga kaso kaangay sini. So ang ini nga suspect ron tiara na hunong na sa Himaylan PNP kag kaso nga sa idalom sa Republic Act IAM 9165 ang iya sini nga tubangon kaangay sang pagbaligya sang illegal nga droga ang paghupot kag paraphernalias action Rex sa National High School. Kag temporary yun siya nag-star sa Adila Street Barangay 2 Kabangkalan City. Pero ano sila hindi niya siya taga Pinalbagan. Galing ka dito lang siya nag-star. So nakabaton kami siya sa informasyon. Mga 1 month ago na siya puso sa diri sa imong mailan sa illegal nga droga. So indirect ko na ako mga interrogatives nga surveillance. So na-confirm nga siya nagabalik agad man sa illegal drugs diri sa imamailan. Every time nga maglabay siya from Pinalbagan to Kabangkalan. So kagahapon mga alas 4 mga alaul na 45 sa hapon, October 21. Dito sa may purok mo sila dyan, nagkanda kami sa bypass operation sa iya. So, nagresulta sa recovery sir sa isa ka big transparent plastic sachet na may unod nga siya po. Ulo yung sa kapulto, wala na sir. Tapos may pulo pagit ka small transparent sachet. Kada nagubiran mo sa sir sa improvised shooter isang lighter improvised lighter ka sa bypass manner cover na siya posisyon. So according sa iya ang iya illegal drugs siya po hindi man niya ginabakal sa Kabangkalan City. So meaning kahapon sir padulong pa siya or papauli pa sir sang gin-apprehend niya sir? Bali kagahapon sir, halin isa sa Pinalbagan, going to Kabangkalan City siya. At si Rex, sa muna ang pagpalayag ni Vargas angot sa paglakop siling nasabit na manunodlo. Balita, gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Iluanta, si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ining wala pagdayon sang Mascara Festival, nakabulig kuno panubos sa supply sang shabu diri sa syudad. Yaring kaudan sang report. Upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex. Rino, Kantong, how are you? Thank you, Gid. Salamat, Gid, sa tatlo kadlaw mong tirada. Bisa sa pakasimana, no? At ikaw lang di buwasa. Okay. Thank you, Gid. Salamat, okay, Gid. No problem. Kaya tanaya. Pag hindi ta kaya, sasabihin kita, no? Aba, sasabihin. Tagalog ka ngayon, Sino bang nagkuan-kuan yan? Ayo di Purma. Kapchat kag si Kagawad. Okay. Sila yun. May text di si Kagawad.
Jofred? Kagawad Jofred kay Oo. Nano Slingya good DM ang whistleblower to ang abogado nga oo gani sa PhilHealth to kay na. Sa PhilHealth issue. Teka musta da? Ate ara na. Ayo di purma. Hindi ang sutabla sa kanlaon. Ate ara na tayo ang inugpadala kaming pa. Ayo. Ano na sang tirada, no? Ate, okay. Okay, kagawad, mata-mata na, no? Ayo. Mayugid. Mayugid ang tirada. Ayo di purma. Mayugid ang tirada mo, ha? Mayugid ang tirada. Yes, so. Amo na si kagawad, Jopre dyan, no? Kay mga amigo to sa Silaybla. Si Mr. Manuel ko. Si paring Manuel ko. Oo, kag si Mr. and Mrs. Joseph Kajuli Chua. Sir Joseph Chua. No. Wala nga pag-monitor. Oo, kay Parinono Agisando. Paring Nono Agisando kag Mari Elizabeth Agisando. Oo, si pare ala na bale sa Rada Guro. Ari di. Gay nako patuging tamyaw si Sir Alan. Si paring Ala na bales kag si Josing Topas bla. Si Josing Topas. Oo, monitor man sa Subong to. Gani. Namo sila di, galing hindi ko man maisa-isa ni sila. Oo, ikuha na lang mata-mata lang. Mata-maton talang ni mahinang kalaban eh. Oh yes, actually. Kaya kita da? Ayo di purma. Ang ulo ng sumpon. Si Primo mo Mark, kag Ems magbanduka sa handumanan to, ka monitor man. Busy siguro ka tudlo sa mga anaks nila eh. Ate siguro Tatlo gid nga daan tong ginatudloan ni paring Mark mo. Ano sila mo, Jol? Oo eh. Tiyo, lalagyan na nila nga duwa ni Misha. Oo, Mari Ems. Oo. Paring tip-tip lirasan kag imem lirasan da sa Stefania o ga monitor man no? O gani. Si Toto William Prias, sari man ka pamatiyo Toto William. Kwan sa ka, obra sa iyang kwan. Nga pader nga kwano Di pa padiran yung mansyon niya? Ayo di purma. Kaya gina-atake pero may isang ido kagansa. Ate, birahon mo na. Kwan niya kinakayo. Kaya sino ido na? Kaya sino ido? Sino ba? Biko ito pag Ayo di purma. Silingkong gidaw ang gansa mo manay. Laban Sige pa, kwan lagi pa marmol yung iya nga kwano. Ate, good. Ang iya nga... Para may protection man Ang iya kudalo. Kung dito namin. Pero kung magsulod na sa kudal mo, imo lang na. May kwan niya, may kwan automatic ni. Ba, automatic? Oo, kung sa mga sarakyan bla, may remote. Ba? Ayo di purma. Hindi amo. Manang silindra pa yung ukto Kay sino? Manang silin sa waya. Okay. Pati sa ato na. Nanda, mga kung naman na mga tirada ta. Laban eh. Oo, te. Huwag ito siya. Walang di karoon dugay-dugay. Ayo di purma. Tirahon to ni anayo. Sige, tirahon to na niyo Kaya kalako kisa na bulig ni sang wala pagdayon ka maskarab na. Gani man. Sudah sa Bacolod, ito nag-nubo-nubogid man ang Supply Action Rex. So, sa kaya Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Deputy City Director for Operation. Unlike sa nagbigan na to, ito isang maskara, bulan pa lang isang Agosto. Actually, ito nagadagsa, nagkagdanogapaningo agad ang mga poster nga makapasulod sa ila sining supply. But this time, tungkol sining pandemic na COVID-19, kag wala pa rin ang maskara festival sa Bacolod, so medyo daw ang demand subong daw pulupigado, kag ang supply nagpigado man, kaya tungkol nga, wala sa okasyon, kag wala madayon, ang maskara festival diri sa syudad sa Bacolod. Diba sa pila ka mga siniman na kabinulan nila sini nga mga drug operation, medyo ninit-ninit ang ila sini nga recovery unless nagbigad nga mga binulan sa wala pang maskara Action Rex nga bula sa Oktubre tani nga madayon ini kung wala pandemic. Di subong nga Action Rex medyo ninit gid kag daw pigado gid ang pagsulod sa droga, even ang mga drug operations sa mga friendly units diri sa Bacolod like ang PDEA kag ang Regional Drug Enforcement Unit, ninit man ang ila sini nga operation. That's why nga medyo nagpasalamat ko ng BCPO nga naggamay ang supply sa Sabo sa Bacolod considering nga wala pa dayon ang Maskara Festival. Sa amon sa data namon diri sa operation base man kami sa operation na ginakandak sa mga unit natong Sir Eric, no? So,
although wala kita maskara, kag muna may pandemic kita, gamay lang ang turnouts naton as compared sa operations conducted naton sa sigad nga tuig. Berte amo na although may ara kita operation or gamay lang naton nga operation sa mga previous naton nga mga accomplishment dalag ko man ang nakuha bla. So that's why nga for this week daw mano naman naton nga ang drugs sa sa city is ara lang gid. Ang problema talang is that nga ang aton nga mga operative subong, ang aton nga personal naman sa PILIA is before sila plan out ang nila, kina-consider man nila ang security sa atong mga operative sa direct. For sure sa palayag, Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office, ang otini sa sulod sa droga nga masyado kaninit considering uti wala madayon ang isa sa mga pinakadako man nga festival diri sa pungso sa Pilipinas, ang Mascara Festival. Ang birthday gali sang bata ni paring John kag maring Ronali Solinapo, si Juliana Solinap. Subong birthday yan Happy birthday Juliana Solinap, no? Di lang kasal ka luta ko makulod. Why ko kay Bulual ka luta siguro? Kung makulod pwede na makapadala. Sang? Ang sobra nila. Damo sigurado ka pero kadamo na sa pabo mo. Di birthday na sang anak ni Parijoy kung ni Marino Lina. No, why na iya kakapusan pabo. Wala Di ko na sinusobra kung di ulo waslik na pa nila kung mga bakulod. Paring John kag maring Solinap may lang pag-monitor dira. Happy birthday sa bata. Happy birthday sa anak mo dira, si Juliana. Enjoy lang kamo da, no? Enjoy lang kamo da kami ni Action Rex manilag kami, no? Manilag ayos. Kumayawat naman Hindi bla? Conforme. Conforme Okay. From my end, Action Rex kanto. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric magpalang report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga ka-aksyon tayo rin ang pinakabago kag pinakipit. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Kadtuantang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters unahon tanay San Carlos naka-standby si Aksyon Stephen Fresquito. Ini may kangtanan sa incident management team sa San Carlos City negatibo sa swab test. Yari ang kauda sa report ni Aksyon Stephen Fresquito. Sa detalye Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, nag-negatibo sa swab test ang ining aton nga mga
katapos ang incident management team sa siyudad sa San Carlos, labi na mismo pati na si Mayor Inigo Estilo sa aton nga siyudad sa San Carlos, kaya sa tingin ginapangunahan man ni Dr. Wilmer Yap ang aton incident commander sa diri aton na IMT. So gani sa karon sa next naging malipayon man ang aton mayor kag ang tanan nga miyembro sa aton nga incident management team nga nakatapos gid nila ang ila quarantine period kay ang nipag negatibo sang resulta pagwa sang resulta nga negatibo sa sining pagtaas pagsaka sa aton nga kaso diri sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos nga sa di nag-abot na ini karon action na Rex 164. So amoy na kadamo na ang nagpasilid that's why sa karon nga amoy nang executive order ng pagwa ni Mayor Inigo Estilo ang executive order 2027 nga sa diin ang paghugot karon sa mga borders nga wala anay sang may magwa kag wala man may makasulod luwas lang sa mga essential goods sa mga frontliners kag sa iban pagid mga importante kon aspeto sa medical ang mga taga Calatrava kung magsulod nga magkadto sa ilang mga doktor o magpakonsulta o magbakal sa mga bulong pwede. Kag ini mga goods, no, mga basic needs nga mga delivery amo ang pwede nga makasulod ka gwa diri sa siyudad sa San Carlos. Atang konsiling lang may baklon ka lang diri nga hindi man importante o maglagaw-lagaw or hindi man gid mga importante gid kaayo nga mga needs sa kinahanglan no nilabi na sa medical lang gid no o kung magpa-doktor ka so amoy na action Rex nga hindi gid pwede. So ang tanan minimal ang movement sa mga tao diri karon even sa mga pagdipasahe no sa public utilities tricycle pedicabs may limit lang by kuan ini action Rex schedule no the same thing sa aton man nga public market kasi may nagpositibo dito nga 11 so gani sa karon magsulod ka, may pass na naman nga ginagamit para nga minimal man ang pagsulod sa mga nagapangumpra sa aton merkado publiko. So para nga itong peace and order doon sa lain natin nga balita action Rex, wala man sa mga dalag ko nga insidente karon sa diri sa aton siyudad sa San Carlos, kaga nga aton nga man nga local government karon naghinay-hinay na karon open ang aton City Hall action Rex no. At ang aton City Hall may ara na skeletal workforce nga pwede na sila maka-amat-amat sa ilang nga trabaho balik na sa normal tungod nga halos ang kalabanan karon nagwa na ang resulta sa nila sa aton City Hall sa aton City Health sa aton San Carlos City Hospital nga negatibo ang halos kalabanan sa karon. At ang may ara pa nga ginapaabot action next nga mga resulta nga wala pa naton naibalaan kag kung may ara pagid nga magpositibo or magnegatibo base sa impormasyon nga hatag sa aton sa aton local government. Amo lamang in action next ang report naton diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you! Salamat gid aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni aksyon Stephen Presquito, sa iluhantang balita gikan sa Cadiz, we have aksyon Roger Gotib 200,000 pesos nga balor sang kalitan. Gintugas ang sunugo nga nagluntad ka inas ang kagahon sa merkado dra sa siyudad sang Cadiz. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Action Roger. Action Rex nagluntad ang sunog sa bayan sa Cadiz City Public Market kay nasang kagahon kag naglambot sa mga 200,000 pesos ang valor sa kalitan. Suno sa pahayag sa Bureau of Fire Protection pinagiman sa kay Fire Officer 1 Salya ang investigador nga mga alas 2 pasado takla sa kagahon. Alas 2:45 takla sa kagahon nabato nila ang informasyon na nagluntad ang sunog sa duha ka module. Kon duha tanan ka mga bloke sa isa ka module diri sa may merkado sa siyudad sa Cadiz. Ila ginag responderan kad mga alas 3:02 suno sa iya na fire out ang amo nga sunog. Ini nga bloke nga duha ka mga kapihan ginapaligyan ni Jewel Parolina ang Jonas Cafe kag naglambot sa 200,000 ka pesos ang damage nga gina-estimate kag deklarasyon mismo sa tangiya. Sa karon nga aga nagapatigayon pa sa investigasyon ang Bureau of Fire Protection adto di waloon kung marano gid ang ginalinan sang sunog.
wala naman sa GED report na mga nahalitan sa may kapila sa mga personalidad sa nagluntad ang ini nga sunog. Parayon pa ang pagtutok sa Bureau of Fire Protection agod nga ibanoon na ang iban pa na mga detalye. Report ikat sa Sudan sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Godin report sa Bacolod. Aksyon, Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Akson Roger Gotib. Matapos ang balita ni Akson Roger sa iluwantang balita ni Akson Percival Villamor sa Central Negros, 3 ka mga persona na aktuhan nga nagpanahor arestado sang Valladolid PNP. Yari ang countdown sa report ni Akson Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang Valladolid Police Station nagkandak sang operation against sang illegal gambling kahapon sang 1:50 sang hapon, Oktubre 21, 2020. Ang mga suspect dire gindakop sa aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catunina upod ang alert team. Ginkilala dire ang tatlo nga si Raylin Gonzales i Taglorin. 49 anyos, soltero kag pumuluyo sang Masino, London, Barangay Tabaw Proper. Ang ikaduwa ginkilala sa kay Beltran sa Sario i Hermosura, 26 anyos, soltero kag pumuluyo sang Purok, Mainswagon, Barangay Tabaw Proper. Kag ang ikatatlo dire ginkilala sa kay Edmond Insik i Bautista, 38 anyos, kag may asawa kag pumuluyo sang Maluyo-Loyon, Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, Negros Occidental. Ini ang tatlo gindakop sang aton kapulisan nga nagahampang o kung nagapahibag iyaya aksyon na Rex sang damang, no? Inigin operasyon sang aton kapulisan kag nakurecover sa ila ang isa ka kaha sang puspuro nga may unod nga mga damang aksyon Rex kag isa dire ang aluminum nga case na may unod man sang ginapahibag nga damang kag ang ilang ginataya nga nagalabot sa 789 pesos nga amo ang ilang pusta Action Rex. Karon ini ang tatlo nagapangatubang sang pagbayular sang Republic Act sang pagbayular sang illegal gambling action Rex. Kag gaulat sila sang kaso nga gipanaog sang aton nga korte gikan dira sa pagpasaka sang aton pulis batok ini sa ila. Karon ini ang tatlo ara naunong sa custodial facilities sang Valladolid PNP. Report live gikan diri sa Valladolid PNP ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, standby na sa This Is My Life, sunod na sa diligid lamang madugay, upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon